Kaya mo bala maglakad in less than 1 hour para maglangoy sa amo sini kating-aw kagatugnaw nga busay? Ini ang kadtuanta sa sini nga episode. Sakit katama sang init, kapaang sang panahon. Dugangan pagiging sang brownout, daw kanami na lang pahulom sa tugnaw-tugnaw nga tubig. Pareho sini, manubo lang ang fall sang tubig. At least hindi pa fall ha. Naga-blue-blue ang madalong nga parte sang linaw. Matinaw, kag, katugnaw-tugnaw sang tubig. Pero, may gamay nga challenge. May lalakton ka, pero in less than 1 hour, malabot mo na ini. Hindi na magtinamad, dugay ka na wala makapabalhas. Pero sa pagtusba mo na sa tubig, pag abot mo diri, madula ang tanan mo nga kakapoy. Ini ang ginatawag nga yahong-yahong diri sa may barangay Kanlandog sa Banwa sang Murcia. Ginbansagan ini nga yahong-yahong sa mga pumuluyo diri kay man ang linaw nga palaliguan daw yahong ang shape. Nagadalom ang tunga nga porsyon. Ina sa sir, bali ginpangalanan sa sang yahong-yahong kay ina siya nga ng linaw daw yahong ginmana ang iya nga kurte sa dalom. Nagpa na. That's why nagsikat siya ngayong yahong. Nasikat sa nga gitawag kay yahong kay ang laban sa amuda nga naga-kadto kag nagasalong ang kurte yahong gid. Sa una, magsiling ka nga Kanlandog, kalayo, bato-batuhon ang dalan, subong, sementado na. Halin sa highway, pagkado sa Don Salvador Benedicto, maliko ka pagkakita mo sang signage nga Kanlandog, sa left side mo lang ini. Rekta-rekta na inipasaka sa barangay proper. Mag-register anay sa barangay hall. Tandaan, ang katuan mo kabahin sa Northern Negros Natural Park. Gani, kinahanglan nga may permit kagikan sa Penro. Kag syempre, kinahanglan mo sang guide. May mga guide nga pwede makaupod sa inyo sa barangay hall. Sa unahan, hindi na sementado ang dalan pero natapan ini. May area nga kinahanglan ibilin ang motor o kung salakyan. Kay may suba na nga tabukon. Diri na, magasugod ang imo nga kalbaryo. Pati trekking lang niya. Exercise ba? Pangpatunaw sang natago mo na nga taba. Siling sang amon nga guide nga si Julie Alba, mga 40 minutes lang nga lakat. Galing sa kaso, kuya, mga 1,000 years na ko nga wala kalakat kay nagatinamad. Hinay gid sa katama ang speed, mga 1 oras. Mas maayo kung magsugod lakat kaagahon para hindi init. Kay kung init na, sakit na katama sa panit. Bali kalagtuan ta nga lugar sa likod pa sa sininga mga tower sa ibabaw sa Kanlandog. Promise na ha, wala ko yaga joke. Taas lang gid sa gawaya galing mga tower kung ikumparar mo sa kalagtuan naton. Pero sa likod lang gid sinidampi ang aton nga kadtuan nga busay. Matapos ang pinsar ko anay, wala katapusan nga laktanay. Do forever ba? Amon gid man nalabot ang yahong-yahong nga ginatawag nila. Gikan sa ibabaw, makita mo na nga may naga-blue-blue nga porsyon, meaning dalom katama. May palanaugan para makaamat-amat palapit sa linaw nga part sa sini nga busay kag sa dalom, diri mo na makita ang iya nga kataon.
Tungod halin ka sa initan, hindi anay pag-igulpi lumpat kay pwerte katugnaw sa tubig. Pahuway anay, relax. Baby, kalma. Oh, kalma. Baby, kalma. Matapos makapahuway, makadali, ilumpat na sa tubig para dula ang tanan nga kakapoy. Warning! Tungod halin sa kabukiran ng tubig, grabe katugnaw. Mauplok gid ang imo nga balahibos. Sa ibabaw sini, may dako pagikuno nga busay at tawag nila naman mahangin. Galing wala na ko oras, wala na ko energy. Balikan ko naman ni sa dason. Kun magniwang na ko Ang ini nga area, amo man ang alagyan pakadto sa Mount Mandalagan o kun sa tinagong dagat, natago lang inigawa. Pero katahom, kadamo sa natago nga waterfalls sa kanlandog. Wala maabusar nga mga busay kay parte na sa protected area. Kabay pa nga padayon ini nga maproteksyonan para ma-enjoy naton sa gihapon ang amo sini nga mga bugay. Kag sa mga taang nga nagakadto diri, tandaan kung ano ang ginabitbit mo pakadto diri nga mga plastic o kung ano man nga sagbot, dalon mo man pauli. Buligay kita sa pag-preserve sang amo sini katahom nga mga lugar. Ining yahong-yahong ang isa pa lang sa mga madamo nga mga busay diri sa may barangay Kanandog sa Banwa sa Mursa nga dapat pa naton nga diskubrihon. Para update ka sa mga episode sa Tripping Ruming, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Ruming.